Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:31. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga ka-aksyon ta. Welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-28 na kita sa bulan sang Enero tuig 2021. Nagahinga pos ng bulan sang Enero, no? Kabayuntang sa bulan sang Pebrero ang adlaw sang mga tagipusoon. Makalampuas man kita sa sining padayon nga pagpamahog sang COVID-19. May UK variant pa nga ginasiding man ang aton sining gobyerno. Kabayuntang oks lang ato sining pag-sinalayo sa sining udto mga kaaksyon sa sining adlaw. Kabayuntang oks lang ang aton sining mga kaaksyon. Ilabi na sa mga yara sa ilatag sa mga puluyan. Kag kung wala man ang sangkaladtuan, mas mayo nga magapabilin sa inyo sini tag sa mga puluyan. Pero kung may mga kaladtuan nga hindi gid mapaiway, why kita choice, no? Basta himuon talang ang social distancing, naka-face mask kag facial lamang mga kaaksyon, no? Amo lang na ka-importante gid para likaw sa COVID-19.
Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabarangayan, okay lang nga to sa nga pag-sinalayo. Tikon ox lang kabayuntang talunsay na ini mga kaaksyon. Ha? Sa mga kaaksyon tadra sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental sa Oriental side. Kamusta kamo iya? Dira mga kaaksyon, ox lang. Kag kalakip man sa aton sini nga mga kaaksyon sa bugos nga Western Visayas. Mag-ainop the night kita, tubtub kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Kalakip man ang ato sini nga mga balita nasyonal dalon taman sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Plus ang ato sini nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sige, sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB? Sa Kapitolyo Provincial Temporaryo tang mangin kaupod si Aksyon Marlon o si Aksyon Brian Morden. Aerial inspection sa probinsya angot sa baha ginaplanuhan pa sang husto bangod sa malain nga panahon nga mabatyagan. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Recruitment para sa pagtigayunon nga clinical trial sa syudad sa Bacolod. Masunod mag-umpisa na. Bulig sa mga opisyal sa barangay Liwat nga ginahinyo. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office magapatigayon karon sa hapon sang New Year's call sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Kaso batok sa isa ka babae nga nagbuno bla sa 48 anyos nga lalaki nga napatay gid didto sa banwa sang Moises Padilla ginapreparar na. Kag update karon dugay-dugay sa mga kapulisan to bla nga ginpaydalom sa swab testing. Yadtong positibo man ang isa sa DILG officer. Sanggin patigayon ang forum, no? Tigin paydalom sila sa RT-PCR test kag nangin negatibo ang resulta sa mga kapulisan sa probinsya. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Courtesy call ni General Buenacosa kay Gob Lacson nangin madinalagon. Samtang inaugurasyon sa bagong BFP building sa Bacolod kag sila ay natalana sa maabot nga bulan sang Pebrero. Samtang sa out of town naton nga mga balita, sulo ni Aksyon Percival Villamorho sa banwa sang La Castellana, 26 anyos nga persona ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Pilipinas nag-file sang diplomatic protest batok sa China. Kag executive order sa price ceiling sa karne sang baboy kag manok na talana nga ipagwa sang Malacañang. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Rion 6 kalakipan sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na nga oras, 11:41 na mga kaaksyon. Sige, padala ng inyo sining nga mga mensahe, pero i-like kag i-share ang aton sining nga programs, no? Kay tingwan tay na nga basahon dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe, pero i-like kag i-share ang aton sining nga programa, no? Sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Ang iban ka sala-sala na rin wa ay ko gali ma-like, wa ay ko gali ma-share. I-like ka na kag i-share before pa man nga magpadala sang mensahe. Pwede? Sige, sa mga kaaksyon ta nga yara sa Facebook Live, sa Aksyon no Radyo Bacolod, kag sa mga yara sa website nga nagatutok lang, welcome na dre sa inyo sining nga palatuntunan na. Website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers na mga kaaksyon by Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon kay nagapangilay na ho ari ng resulta sa ginapaabot ninyo nga Small Town Lottery o kung STL sa unang draw sa sining adlaw sang Huwebes ika-28 na sa bulan sang Enero tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 19 kag 22, liwat resulta 19 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati na, kag nag-likes na sa aton sining program, kag nag-share man syempre, eh. So wala mag-share dati, bala na kamuda. Basta importante is share lang, kag i-like ang aton sining programa. Basahon ta na ang inyo sining mga mensahe nga padala, no? Pronahon ko na yan sa mga kaaksyon ta, no? Ayos! Sige, daligid lang kay klag pa, no? Parang dayon na. Sige ha, daligid lang mga kaaksyon ni Plastar Tanay, no? Para siguradong sigurado, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng aton oras, 11:54 na, no? Okay, daligid lang ha, daligid lang kay kita mismo ma-share man, no? Okay, daligid lang kay kahina pa, no? Daw hindi pa sa iya. Okay na. Ayos. Dinta mo na. Diri kita sa mga nag-share, no? 12 ka mga nag-share. Oh. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, present na siya. Salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Atia Kim Eriman, may lang pamati. And Bia Jonathan, good morning lang, no? Okay, daligid lang kay ang iban, no? Hindi pa ni maklaruhan, no? Kahina gid yan, no? Daligid lang, no? Daligid lang bala. Relax sanay, no? Para siguradong sigurado. Maplasta tanay, no? Okay, ipadala lang mga mensahe nyo. Kaya tagan to na igtalupango dugay-dugay, no? Kaya kahina gid sa ngaton sining signal do kwan gid siya patimaan, no? Patimaan siya nga maghinay siya. Ayos. Okay. Din siya man. Dali bilang, no? Kay daw kakulang sang kwan eh. Di ko ma-check di. Ayos. Pakarunan ta na.
Nano mo nga do? Do. Daligid lang ha, daligid lang. No? Kay gina-plaster ta. Sa mga kaksyon ta kay Erwin Gonzales, may lang pagpamate, Erwin Gonzales, kagay Amifil Ormando, Mercy Mirasol Flores, may lang pagpamate, no? Joseph Halandoon, salamat gid sir, no? Kag Arabo Almski, kay Beverly Dolerio, may lang pagpamate. Alex Fuentes, present na siya. Madam Virginia San Antonio Alpenda, Kimberly Navarro, Cristina Barros, Mutoy Bibi, kay Aming Flores Sichanova, kay Vanessa M. Mayo, may lang pamati na bane, no? Kay Nonoy Tahunes, kay Liza Libon, Edgar Pilayo, Noe Hibora, Trexie Bosillo, sa kay Jocelyn Alfaro, Christopher Mendez Aquino, no? Luis Sanchez, may lang pamati, and Rafi Libran, Merly Dolido Magallanes, Aurelio Igida, Valencia Kinet, present naman, no? And then Kamasa Lauron, Miguel Nambong, Lorena Viñas, Nining Grate, and Mimi Abiso, Mimi Abiso, no? And Angela Liarte Gayondato, kay Intong Matibay, Almag Agravante, Sabater, Torres Alex, Huma Lumina, may lang pag-monitor, no? Likewise, kay Nida Biliote Olarte, Martin Gonzales, kay Rose Helvero, Madam Elizabeth Malacca, present naman, Rafael Diaz Jr., Rowena Castillo de la Cruz, Darwin Maalat, kay Madam Ems Aboso, good PM lang, no? Amor Malayang, Gian Recicio, Arlene Jocades, Gloria Ann Villases, no? Kag Angelina Galopo, Fritzel Ditsosa, Pritchel Ditsosa, sorry, no? Alex Montesa, Sinads Aquino, Manjo Arnijo, Bia Jonathan, Randy Santillán Wanse, kay Jenna Herona Fernandez, at Tia Kim Eriman, may lang pamati man, no? And sa kay Jerilyn Lisoan Alba, may lang pamati sa inyo dira, no? Sige, amo pa lang ning na open ko ding mga guni-guni, no? Karon naman ang iban siguro, mahinang kalaban eh. Sige, pakaronan talang ng iban, padala lang mensahe, diri sa aton sining nga pagpangalaga. Dali gilang standby, manong balik kita sa dili gilamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayo.
Ilaw sa pagtuhaw sa militon, mga balita ng gala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras, 11:52 na mga kaaksyon. Sa iluhantang mga balita ta sa News Center sa dili ginamang madugay, pero sa mga kaaksyon tang raga pamati o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kayang DTX balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato ini may kantanan sa Pilipinas nag-file sang diplomatic protest batok sa China kag executive order sa price ceiling sa karne sang baboy kag manok na tala na ipagwa sang Malacañang kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Western Visayas, bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, maingod to kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pero antes sina Action Rex, antes ang akong detalya balita national. Isa na ka bag-o lang gida balita nagsulod Action Rex ang inibala nga AstraZeneca nga vaccine bala Action Rex COVID-19 vaccine bag-o lang gid ginaprobahan na sang FDA para sa emergency use authorization. So ang AstraZeneca Action Rex ikaduha ni siya nga bakuna nga ginatagan sang EUA sang FDA next to Pfizer. Naibaluan nga ang Pfizer mayara sang efficacy rate nga 95% samtang ang ining AstraZeneca ang mayara sang 70%. Kag majority man Action Rex nga napilian sa mga LGU sa Pilipinas bangod sa ginatawag nila nga very favorable kano Action Rex kag mas hapos siya ang store hindi bala tamaan ka cold gid bala kumbaga hindi siya high maintenance nga vaccine. Hindi pagsunod lang na sa isa ka kumpas ang isa ka tawo.
Ha? Hindi lang naihan nga isa lang nakapagsulundan sa isa ka kumpas ang tawo. Ambot lang. Kaya ang priority sang presidente is AstraZeneca, di ba? Ay, hindi. Sinovac ng China. Sinovac China. Actually, kung anong vaccine ba lang Ting ready Pfizer na. ya daw wala gid yan, no? Ang No, Pfizer, may ara na-approve na naman- ng EUA man. Pero, amo ni gani ang ginambal nga vaccine nga mag-aabot by February. So, kabay pa action rest. Sige, Kaya ini basta din lang sila, basta affordable lang sa mga kauturan tao kay ginasya, pero Correct. kung mas mahal daw kabudlay ginasya, no? Mahal kag mas effective lang mo nang pilion ta or barato siya nga mas effective siya mas pagin ng mas mayo. Correct, Action Rex. So, ang ini nga AstraZeneca vaccine, gira paabot ang massive nga pag-abot Di sa Action Rex. daw sa no maabot na? Do third Do July or June pa siya, Action Rex. third quarter gid Yes. sang tuig 2021. Pero kabayon ta nga mag-early na siya. Importante may maabot. Yes. Ayos. Kag sa detalye na balita, national nag-file na sang diplomatic protest ang Pilipinas batok iya sa bag-o nga layis ang China nga nagapahanugot sa ila Coast Guard nga tirohon ang mga nagaagi nga vessels umpisa sa bulan sang Pebrero. Sa Twitter account ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ginpahayag sini nga ang nasambit nga layi ang athag nga pagpaandam sa iban pagid nga pungsod nga magalapas dire. Kalakip sa mga lugar nga ginakabig teritoryo sa China sa aton ginahibaluan ining West Philippine Sea kun sa diin makit-an ang Pag-asa Island. Nauna naman nga nagpasar sang layi ang Coast Guard sa China nga nagapahanugot nga tirohon ang tanan nga foreign vessels kalakip na ang mga fishing boats nga magapalawod sa ginakabig nila nga teritoryo. Magluwas dire mahimo man i-demolish ang mga struktura nga natukod sa mga ginaangkon nila nga teritoryo. Samtang sa iban nga balita nasyonal, natalana naman nga ipagwa sang Malacañang ang executive order o kon EO nga magapugong sa padayon nga pagsaka sang presyo sang karne sang baboy kag manok diriya sa Pilipinas. Ginpahayag ni Senator Bongo nga gina-review na sang Office of the President ang nasambit nga executive order. Samiman nga gina-follow up sa nga senador si Duterte o kung si Duterte ang ining EO kay ginalauman nga pirmahan ini sang presidente anuman nga oras siniya nga semana. Ginsiguro man nigo sa mga stakeholders nga masami ginabalanse sang gobyerno ang interes sang consumers kag traders. Kay angos sini nag-apilar man ang senador sa mga negosyante nga hindi pag-untaton ang ila operasyon kadungan sa pagpahayag nga yara ang gobyerno agod sila ang buligan. Kag sa update naman sang COVID-19 vaccine record, sa bugos iyang kalibutan ang cases nagdangat na sa 101,434,938. Ang nagkalamatay yara na sa 2,184,126 kag ang naka-recover 73,321,941. Ang Pilipinas naman pinaka-latest naton diri nga data, ang cases yara na sa 518,407, ang nagkalamatay 10,481 kag ang naka-recover 475,542. Ang Negros Occidental, good news again kay wala sang bag-o nga nadugang kahapon, gani nagapabilin ini sa 6,594. Sa Bacolod naman may apat nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 5,723 cases sa syudad. Sa bugos nga Western Ang Visayas, probinsya gani pila to kapon Aksudors? 0 Action Rex. Balik ka tatlo na na. Do mo na. Do Do, kadamo na nga nag-0 oo. ang province, which is Lumayo, good ah. news gid Action Rex. Kagang Bacolod gid single digit na ta pila na kadlaw. Yes, Abay correct. unta nga mag-zero lang ni magsunod lang kita sa health protocol nga ginapatigayon diri sa aton, no? Yes. Para man na sa aton. Correct. Kag sa Western Visayas naman, 47 ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 22,845. Kag ang aktibo nga kaso yara sa 967. May 46 man nga mga recoveries na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 21,176. Kag tatlo ang nadugang sa nagkalamatay nga nagdala ini sa kabilugan nga 696 death toll sa COVID-19 sa bugos nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action
Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balitan sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 12:01 na nga oras, 12:01 na mga ka-aksyon. Kung magkuha ka sang driver's license, non-proof driver's license, may mga bagong patakaran subong, no? Tiin kwan yun lang guro sa LTO ni. Pero ti ginasigahom ta nga may mga driving lessons prior sina, no? Pero ti depende pa na kay but kung may mga under the table pa nagyapon, may mga fixer man nagyapon nga nagapalakat sina, no? Ay, puwerte. Sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa courtesy call ni General Buenacosa sang BJMP kay Gob Lacson nanginmad dinalagon kag inaugurasyon sa bagong Bureau of Fire Protection headquarters or building diri sa Bacolod kag sa Silay natala na sa maabot nga bulan sang Pebrero. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex lubos nga pasalamatan ni BJMP Region 6 Regional Director General Arnold Buenacosa, si Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Bong Lacson matapos nga ginwelcome kag ginpasiguro sang gobernador nga mabulog ini sa operation man sa Negros Occidental District Jail kaga iban pa nga mga jail facility diri sa probinsya sang Negros Occidental. So diri kay Buenacosa sa iya sining courtesy call tinalikdan nga Monday o kun Lunes pahayag sang gobernador kaga ginistoryahan sang duha ang status ang NODJ kaga diri na hisugtan sang duha ka ahensya nga magapadayon ang BJMP sa pag-rehabilitate sang mga bilanggo sa probinsya, partikular sa Negros Occidental District Jail Action Rex. And sa pihakman sang kasakuon ni Buenacosa after sang courtesy call sa gobernador, may tatlo pa siya ka mga jail facilities ang ginbisitahan, although lapit lang kay balikan lang man kuno sa Action Rex. Number 1 diri nga ginbisita ang Negros Occidental District Jail sa may Takuling and sa area sang Handuman na nalakip na ang NODJ dito sa Bago. Dito Action Rex ginlantaw yaman ang mga pasilidad na lakip naman ang pila ka mga sitwasyon. Kuna mo personal niyang ginkantuan to after the meeting sang gobernador? Sa Action Rex, personal siya nga ginkantuan. Ati mayo man Oo, kay sunod sa iya, lantaon-tang sitwasyon sang iyang mga jail personnel. Ikaduha, ang jail facility kag ang unod, or rather, ang mga PDLs o person deprived of liberty. And sunod sa iya, so far wala siya sa may nakitaan nga problema sa karon. Although sa karon pa lang, kay tatlo pa lang ang iya sininga na bisitahan, pero posible base may makitaan siya in the near future nga kay makadto kaga plano sininga magabalik Action Rex diri man sa area sa Negros Occidental para bistaan man ang mga jail facility sa norte kag sur nga bahin sa nga probinsya. Kaya suno sa iya, although bitin ginman tuod, suno sa iya ang oras, kaya ang importante lang na diri kay communicate siya sa gobernador nga ang importante suno sa iya nga nagpasalig kag nag-assure na ang gobernador nga magabulig sa iya, especially sa operations sa mga mga jail facilities, especially sa operations sa BJMP Action Rex. Ari ang pahayag ni General Buenacosa.
Our visit the last Monday was fruitful, and we were able to talk with the governor of Negros in a while. Kung bangod nga damo siya man commitment. So, okay naman. And then, nagapangayo ko support sa iya about our facilities in the area para makabulig man siya sa amon. You know, the LGUs, the provincial officials are really the one who are helping us to be jailed. Naka-minimal visit ka man sa mga jails naton diri sa Negros, sir? Yeah, since my visit was really abrupt, unplanned, katagot tempo sa akong mga tao dira. Na-istorya ko sila. I made a very brief visit sa Bacolod City Jail Annex, Metro Bacolod Jail Facility, female facility, female dorm, sa Negros Occidental District Jail. Gusto ko lang makita personal ang mga sitwasyon. Kung istorya ko, dali lang ginangako ng mga tao. Being the newly installed Rinaldo Kirby JMP6, I want to familiarize the facility and my people. May mga subordinates ako, mga officials ko nga gusto ko sila makita personal. We planning to visit again sa iban naton nga mga jail facilities, sir? Yes, definitely. That is my mandate. I want to see the facilities under my AOR. So far, wala ka man sa nakita nga problema sa pagbisita mo, sir? So far, wala naman. Okay naman facilities. Our personnel are doing their best to cope up with these pandemic times. Harap man sila dito, nag-sakripisyo man, away sila sa ilang pamilya, and they are doing the best naman sa ilang mga responsibilities, sa ilang mga functions. Sean Rex, kabayan gid lamang sa nga pahayag diri ni Buenacosa, nagaplano siya sa ikaduha niya nga pagbisita diri. Of course, hindi niya malipatan man ang siyudad sang Cadiz. Pero sa iya nga Siyudad sang Cadiz, kay ang pamilya dito man gali, no? Sean Rex, sa iya kay abrupt lang kuno ang pagbisita niya. Siling niya kulang ang tiyempo. Ati, siling niya makatiyempo gid ko yan. Bisitahan ko tong pamilya ko man dito sa area sa siyudad sang Cadiz Action Rex. At isang iya mga roots ara dira. So excited naman siya. Galing kay wala pa na kuan ang schedule. Kung rather gina-schedule niya pa Action Rex. Kay sa karon suno sa iya, kay mayara man siya magabisita man siya sa gobernador man dito sa area sang Iloilo, kahit papano pag-istoryahan man ang pinaka-latest kung anong man ang sarang mabulig sang ilang ahensya sa operation man sang BJNP. May plano man siya, siling niya, sige lang sir, kung kabisita ko liwat, try ko makasaka sa Babaw diri sa aton. Ba, ti mayo gid. Siling ko gani sa iya, sir, welcome na welcome kagid diri mas bugal man na namon nga isa ka mataas nga opisyal abis. Antis sa magkadto di kag gumakapit sa studio, maro tawag-tawag lang sa simo Yes, para ang mapreparahan taman Siling ko gani, sir, diri mga pita. Siling niya, sige, para matilawan taman ang kape. Pwerte Oo, ati, lamo man tadi kape. Gani man. Anyway, Action Rex, sa dugang paginaton nga balita sa part naman sa Bureau of Fire Protection, middle of February, kung sa sining bulan sang maabot nga bulan sa Pebrero, mga second week abi natala na nga pag-inaugurahan ining duha pa ka mga bag-o nga mga building nga ginapatukod sang Bureau of Fire Protection. Una diri sa Bacolod Central Fire Station dira sa Barangay 8. Ang sa syudad naman sang Silay. Sunod diri kay Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Actually, tapos na sa syudad sa Bacolod. In fact, may mga lamesa na gani sa sulod. Ready na tanan ang pintag woods na kulang na gid lamang sang tangke naman sa tubig. Amo na lang ang ginatapos na lang sa karon. Ang sa Silay naman, suno sa iya, halos tapos na ang sa Silay. Ang problema, wala suga. Kay kulang abi na short na siya sa budget. Base next week suno sa iya nga makabayad na sila sa para maka-install na abi sa suga kag dululungan or posible isa lang kaadlaw ang palot pag inauguruhan na ang iya sa syudad sa Silay. As to sa bago Action Rex, suno sa iya ang Barangay Banago kag Barangay Batang Fire Substation, hopefully this year nga matigayon. Ang problema lang galing suno sa iya
Kay ang dito sa Barangay Bata, sa may Barangay Hall Dampi, medyo gutok na. Aksyon na Rex Plus may merkado pa sa kilid. Gapangita pa siya kung sino ang madunar sang duta nga posible patindugan sang fire substation. Sa Barangay Banago Sa dinto? Sa may Barangay Hall Dampi, sa Barangay Bata Aksyon na Rex. Ah, okay. O dara ang isa. Galing kiti siya, medyo problema, gutok na abi. Oo. Kundi may ang kilid sa Barangay Hall, merkado na. Ikaduha, may ihatag tani ang sa barangay o galing kiti gutok katama para sa truck nga makaresponder siya nga basi. Kung dito na sa may merkado sa Barangay Bata, may mga kuha manada ka damo manada ka sang salakyan kag motorsiklo mo. Oo, Ibudlaya manada gyapon dapat sa mga maligwada basi kung sinudang may aradang lokal man na nga pwede matiniran sang Bureau of Fire Protection tada sa bata, i-offer lang na ako. Sir, especially isa sa mga target niya kuntani, dara naman sa area sa may circumferential road sa Barangay Bata. Oo, tawhay na. Oo, kay tawhay. Tapos mapus pa, sa iya, nga makoresponder ang mga bombero, especially kung may mga aksidentes dalanon. Isa diri, sa iya, way nata problema sa fire truck, kay may ara kita mga fire trucks. Kompleto na. In fact, may this year siguro, basi kaaga sulundanay malang ng mga fire trucks nga ipadala diri? Sir, isa sa ginaplano niya nga madugangan pa sang mga fire truck man diri sa syudad sa Bacolod. Granting nga saya nagapadayon ang progreso man sa syudad sa Bacolod at ismayo maski nang lanbagid sandugang nga truck. And pero suno saya sa karon nga kung inkaso gid man may ara na sub-fire station sa Barangay Bata, may ready na nga fire truck the same man sa dito sa area sang Barangay Banago. A reaksyon na Rex sa porsyon sa pahayag ni Jail Senior ni Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Lobby Gary, mainigurahan ko na no? Kay almost na naman siya eh. Ang iba na dimobrada, lang pagkukukan na lang na ang ilang water system. Walang aton sila eh. Ang sugat na lang yun kay naubusan natin ko sang cash last year. Maraming nakabayad sang fees ng risa para sa electrical connection. Kaya mo, pinabayran sa buong simana na next week after na maling sa masaktan sa electrical connection, amo na ang pag-inaugurate na ito. February next month, persawang ko lang may inaugurahan na ng Control City Station niya. Kita mo naman po kayo. Kaya nga akong sila City Fire Station. Aksyon na Rex sa kabahay dito, amang sangya sininga pahayag sunod sa iya by February pero sa hon tagitiyan na may naguruhan, no? Bao, pwerte. Sunugan ni siya, pero sa hon, grabe nga term niya, pero sa hon tagitiyan nga may naguruhan na. Kagang dating City Fire Marshal nga si Buboy Plotenia, gindesignate na to as provincial, ha? Provincial Provincial Fire Marshal? Aksyon na Rex sa Provincial Fire Marshal kabahin sa isa na naman sa panibag-o kagdako nga obligasyon and at the same time ranggo. Congrats naman, no? Oo, congrats. Kay Major pa lang to sa gali? Major pa lang siya aksyon na Rex pero kay Mangin Lieutenant Colonel Nas Plabuton. Yes, ready na maybe next year. Kay isa lang gid ang ginahulat gali saya nga dapat makauyat pa sa sang isa ka mas dako nga obligasyon. Tibilog to nga probinsyang ginuyatan niya sa Iloilo? Ani man sa ako man sa pagbisita dito si Buboy Plotenia kada udto aksyon na Rex. Bisan dito siya sa Iloilo. Ay abaw imo niya programang ginapamatian aksyon na Rex. Galing man. Suno saya kabalog ka kay Pare Rex drago ka monitor sa BBB. Purti. Maingod to lang sigurado ko ka pamati. Pamati ni sa subong Oo. Halong lang da, sir ingat ka dyan daming ano dyan Daming ano? Daming girls. Sige Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat gid sa report ni Aksyon Alvin Graba. Una pa lang ito ngayong bukada sa nga ito sining balitaan gikan sa patrol mga ka-aksyon. No? Standby na Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Yari na ho, kung magbakasyon ka mo sa South, especially sa Sipalay, Hinobaan area, pwede ka mo ka clinical trial sa syudad sa Bacolod masunod umpisa na. Namin na ni, no? Bulig sa mga opisyales sa barangay liwat nga ginahingyo kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Sunod nga bulan Aksyon Rex sa muling target sa Johnson & Johnson ang company ang magpatigayon diri sa syudad sa Bacolod sang clinical trial. Amo na ang pag-testing sa ila sining vaccine for COVID-19 sa diin isang Bacolod City sa 5 ka mga lugar diri sa Pilipinas ang napili iya sang Johnson & Johnson nga diri sila mga conduct sa clinical trial. Ini ang gin-confirm niya ni City Administrator kag at the same time Executive Director sa EOC nga si City Ad Emang. Pero antes sila Aksyon Rex, kami reaksyon siningaga ang Vice Mayor man sa Bacolod kay sininya ang misyon gani isang barangay officials kag sa city na pag-convince sa tao na wag-pa-inject na sang iniya may approval na sang FDA kag napang gamit na bilang vaccine no? Sa iman mga pusod, lumudlayan pagani what ini pagitang samahin sang clinical trial. Kamay siling ka clinical trial Aksyon Rex, testingan pa lang niya mo ang vaccine na gin-develop sa Johnson & Johnson. Pero antes ang tingog ni Vice President Pamigaran, yari ang confirmation sini kag sa loob na yung target kay actually Bacolod City 500 ini mo ang garamoon sa mga volunteers. 500 ka tawo? 500 ka tawo. Dumudamo ba? O tingnan mo na, kagang target nila diri sa palibot sa city at ang mga barangay Aksyon Rex na may mataas na cases sa COVID nagligad na nagdagsagid bala ang mga kaso kaya mo na yung target nila. Ang ginimo lang sa Johnson & Johnson pinag-coordinate para sa EOC pero asto niya sa pag kadto na sa mga barangay sa bonita sa volunteers tiara na nasa bahin sa Johnson & Johnson. Maaaring confirmation na Kano yung mabulig sang Johnson & Johnson eh? Kaya
nila vaccine rin, amo lang yung testingan pa nila. Ibudlay na clinical trial, action Rex mo, may reaction na gani man. may reaction na karon si Vice Mayor Sid Pailiaran. Kaya wa sini testingan na vaccine, kay target nila 40 years old pa ibabaw mo. Sa Russia to 40 years old pa idalo, maging tinawan na nila to, gin trial. Di magsiling ka trial action Rex, hindi pa na perfect yan para gitna na may mayong idulot. Marami bilang protection sa COVID-19. Laki pa nila di ang mga comorbidities o kung may mga pre-existing na ginabatyag na mga individual. So, ari ang confirmation sini kada parayag ni AOC Executive Director ang makuha sila volunteers ng mga 500 katawo. Gina-prefer ni Johnson & Johnson's halin sa mga barangays kung diin nakitaan balas ang matagaas nga cases ang COVID sang nagliligad. Dira mapili sang volunteers who will be given the shot, tagaan na sila sang bakuna, obserbaran na sila for a certain period of time nga ang ining Johnson & Johnson's ining pharmaceutical company nga develop sang bakuna mo ang ma-check sa ila for the effects, anong mga ang side effects kung may ara man gid, but ang isa diri nga dapat dumdumon man nato nga ang Johnson & Johnson's ining Janssen has been in developing vaccines for many decades na. Ang ila lang nga criteria should be 40 years above 40 years old. Ang rason sina kay sa iban nga mga countries like nag-conduct man sila clinical trials sa Russia, ang ginubra to nila below 40. May ara na sila data para sa mga younger age group. Iubrahon nila di sa Pilipinas is ang above 40 naman kag inang may mga comorbidities. May mga comorbidities. Ilakip nila sa ila ni nga study. So, explain gina sila ang pwede nga matabo, gina-expect nga mga adverse effect, kag syempre may risk gina pareho man na sang kung gatik kita sang kung ano nga bulong, di man na tanan perfect 100% gid nga it will work the same way. It will work for another person. Next month masugod na sila. So right now, parayag ni City Administrator Emma, ang matabo sini. Dili sa ating testingan nila sa 40 years old pa ibabaw ang edad. Tita get sini by next week o kung by next month no February, and more or less mga second week ini maumpisa pero by February 1 o kung niya sigurado umpisa na niya ang ila pangita na sa mga volunteers diri sa Siyudad Bacol. Nanaway action sa chairman sa IEPF. Sila nga amo na galing subong na ginatinguan Quezon City ngayon sa AstraZeneca balangati July pa man yung expect na makasunod diri sa Bacolod kay sa area naton sa lokalidad. Sila ini dapat i-plaster maayo sa Johnson & Johnson's kabalangati ang lasino on trial action Rex pero titawo nimo ang gamiton diri nga testingan kagulano mga effective na mga risko ginasunod sa vice alcalde. Laban Among chairman sa ITF, sila nga dapat diri mahatag kulano dahil mga incentive ba lang Johnson & Johnson kaya makul mo lang kung layo ginapangayo may mga adverse effect initi ano nakaroon sa tao gininjection si Joe Bats ganiling niya pwede man aguro action Rex nga sampulan nila na yung mga politiko at hindi na mag-volunteer ang ibang gunodang sa Johnson & Johnson sa anay masampol hindi na yung tayo sila volunteer ikaw na araman lang tao na sila kung namog na siyang biyado kundi sila lang may edad kurinta ba ibabaw galing din ang Bacolod ang napilihan nila isa sa 5 ka mga lugar nga magpatigayan sa clinical trials. Anong reaction din ni Vice Mayor Sid Familiara niya sa ating interview? Ako niya point budlayan pa gani mag-convince ang tao nga ginausap na ang vaccine. How much more kung trial pa lang? Trial pa lang niya mo. Hindi pa niya, I think kapangita sila volunteers. Kaya lang incentive sa inyatag na volunteers. Voluntary. Wala na dapat na incentive kang hatag sa volunteers mo So na pa-convince mo sa public na ma-volunteers siya. Na ang existing na ganito ginausap mga vaccines hindi pa ganin tao, I do not know kung anong ina-offer nila sa mga volunteers.
Action Rex ang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So, ang report man may plano man na maghatag sa information drive diri ang taga Johnson & Johnson. So, hopefully, ang mga personal na diri sa Bacolod makakontak mas katapos sa media maka-explicar kung paano nila himuon ang pagpanita anong mga i-offer nila sa sining clinical trials na plano patigayonon sa bulan sang Pebrero. Ang mga barangay kapitan ongoing sa buong meeting nila sa lokal liga ng mga barangay president Lady Grace Gonzales, isa man na iniginambalan ang education and information campaign na anot iya sa patigayonon nga registration para sa vaccination program. Way pa reaksyon ng syudad ta parte sa plano nga dodulaon nilang sidula? Ang sinula, way pa sa nagatag reaksyon, kuhaan talaga ng iba ng city official. Okay, oh my God, duso na sa kamarang daw kuhaan na lang kuno, dulaon na lang sidula, ambot na ibulos nila? Basi mo lang kuhaan na yun, national ID system na kompleto na. Basi siguro. Okay, sa una lang na mo. Pati ang modera nga kompleto nga detalye, para na na nabutang tanan. Kaya ang sidula daw, why nagidman niya? Sidula, kuhaan mo na. No, pwede ka mo nagagawad, hindi bisa din nga barangay. Gani? Butang mo lang kung di na address mo, pwede ka lang ikagawad. Pwede mo lang gani, likman kung wala ka income. Magaling kung na sa ganito mula sa pa-employment, hindi ka niya pwede. Gani, kaya hindi ka nagkabutig, kaya sila upad mo nga yung sa bitan mo niya, ano nga like kubra kayo hindi ka trabaho sa amon. Laban eh. Kuhaan ka lang naman reaksyon nila, pagti sa sidulan na aksyon na Rex. Balita ikan sa Bacolod City Hall, ang aksyon nyo, aksyon na tayo. Hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art tay hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gid lang mga kaaksyon kay matagtanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Standby na sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo sa atong sining pagpanombalik sa dili gid lamang madugay. Tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ng aton oras, 12:29 na mga kaaksyon. Sige, sa iluwan tanay balita ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa aerial inspection sa probinsya angot sa baha blato. Ginaplanuhan pa sang husto bangod sa malain nga panahon pa, hindi pa katraka siguro, no? Kalakip man ang iban pang mga balita sa Kapitolyo. Yari ang report ni Aksyon Brian Morden sa line number 3, Aksyon Bri. Aksyon Bri? Okay, proceed. Sige. Okay na. Rex, kung di magulan ito nagugpaas ang chapter sang AFP, nga ito gitong patay, nagapangalag, agman si Vice Governor Jeffrey Ferrer,
nga maglupad-lupad sa aerial inspection diri sa probinsya sang Negros Occidental kung hindi masiguro ang lakat sa sang panahon Action Rex. Suno sa Vice Gobernador, preparado na sila sa tanan nga oras o galing gusto nila nga mapiho lang gid ang lakat sang panahon kay base mamutang sila sa ital-ital kung ara na sila sa kahawaan. Pero sunong sa iya, despite nga medyo nag-aalanganin pa sila, padayon gyapon ang inventory sa tanan nga mga nagapatigayon sang quarry or quarrying diri sa Negros Occidental sa diin. Isa sa mga ginalantaw karon ineman ang rason sining masaming pagbaha-baha sa pila ka porsyon sa probinsya sang Negros Occidental. Pero kay Ferrer, bisan ining aerial inspection, hindi pa gid subong matigayon, pero wala sila nag-untat sa paghimo sa mga ideya agod ma-address ini tanan-tanan Action Rex. Kag maabot ang panahon nga matapna na ining baha-baha o kung gabaha gid man, hindi mahitabo liwat ang nagluntad diri sa probinsya sang Negros Occidental, nagligan nga mga sinimana nga madamo sa mga syudad kag banwa diri ang ginlunupan gid sang tubig. So nagapangayo sang pasensya gamay si Ferrer nga way pagida matigayon bangod nga suno sa yati ibutang Manila sa maayong pagtrabaho ang ila sini plano nga pag kuan patigayon sang aerial inspection. Ari si President Action Rex sa motong porsyon sa palayag ni Vice Alcalde kon Vice Gobernador Jeffrey Ferrer angot sining nasambit yang aerial inspection. Pakaroon na Action Rex sining mga ibang nga balita diri sa probinsya sa Negros Occidental tining may connection man no, sa isa ka empleyado sa DILG ang ipaidalom sa swab test tubong adlaw kag pila ka mga balita pagina nga masagap naton diri sa probinsya sa Negros Occidental plus itingwaan sa nga malambot gid ang presidente sa mga alkalde munisipalidad kung kumusta na sila iya kung makuna ang paghahambalan kaysa naglikan sa reklamo sa mga magagmay nga banwa nga tiway sila pundo nga ipain para sa pagbakal sa makuna nga tiini naga balor iya sang milyones. Action Rex. Pinang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Modena nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:34 ng aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon pag chibuganay, no? May tisi ang aton
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Ayos, sige, may lang pagpamati kay Ronnie Mananghaya dira sa Saudi Arabia, no? Niya daw kapait naman sang bag-ong protocol for OFW after 5 days na naman ang swabbing. Iba naman ining sa vacation days. Iba naman gani man. Amo nang pinakamasakit Ronnie, no? Liberty Benito Nobaldo, may lang pagpamati dira sa East Home 4, Mansilingan, no? And sa kay Michael John P. Season, may lang pagpamati, Michael, dira sa Chato, Elise, Paranaque, greet lang Victorio Hison Jr., dira sa Dika Homes, Barangay Cabog, Bacolod City. Pamati man, samtang gapatunaw-tunaw sang kinaon. Ay Michael John P. Season, no? Idilaos kag Nanay Isabel dira sa Kingtown, Victorias. May lang pag-monitor, Mildred Ravillo, Branzuela, watching live, no? Salamat gid Madam Mildred Ravillo, Branzuela. And but Joe Bats, may lang pagpamatiling Action Rex, pwede man na himuon nila sampulan anay nila sa mga politiko, sila anay una injeksyonan para kung anong matabo, kundi everybody happy. Kanami sa ila ba? Unahan nila anay. Gani man. Nika Lavaine Curry ang calls, no? May lang pagpamati, no? And tamyaw lang si Tito Yarike kag Papaya Unyok nga gapamati samtang ga welding. Ayos. Kay Son GC Sintina Aquino ho, may lang pagpamati so. Son GC Sintina Aquino kag familia, no? Family. Aquino, no? Kay Lito Dayap, may lang pagpamati, and Chris Kerry Paul Tanatan, mayo lang pagpamati, no? Kag dara halini sa San Enrique. Ayos, dagang salamat Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Christine Minias Villalobos, may lang pagpamati. Jocelyn Kalamaan, Noel Amar, Warlito Nisha, Betki from Bacor, Cavite, may lang pagpamati Madam Betki, no? Jose Herson Lapinig Honyo, may lang pagpamati. And Teresita Urita Kahuraw from La Carlota, Carmen Reyes from Hong Kong, salamat gid Carmen Reyes. And sa kay Ding Rolyo, silingya Action Rex parte sa COVID vaccine, hindi tanan nga pwede bakunahan, mapabakuna. Ti basi bala nga mag-aabot ang tiyempo nga ang vaccination mangin passport sa mga transaction sa government agencies kag malls. Amugid man alaban guro Madam, no? Sa ulihing adlaw. Ti basi bala magpabakuna ang wala na bakunahan. Ambot lang. Sa Rex daw nag-uso na pamuno sa mga babae, sa mga lalaki. Sang una, lalaki lang ang may kasarang sa pamuno sang mga babae.
Alex Montesa. Ayos. Kay Ace Diaz, may lang nga pagpamati. Shoutout lang kay Celia Diaz kag Papa ko Buboy kag tupad balay ko da balay si To Alex kag Tita Paragoy Fahalongo sang Sitio Dapdap Barangay Lantad Silay. Victor Tugaf, present man si Victor Tugafo. Jocelyn Kalamaan, Jory Montiliano, Lahaw-lahaw Gigi, may lang nga pagpamati. Tamyaw lang tiya Janes sang Kabangkalan, may lang nga pagpamati. Alin sa kay Lahaw-lahaw Gigi. Kay Mercy Miraflores, Mirasol Flores, may lang nga pagpamati. And Momo Moises sa La Carlota, may lang nga pagpamati Momo Moises. Kay Ros Guevara and Dino Alik sa Hinigaran, no? May lang nga pagpamati. Kay Madam Virginia San Antonio Pendaga, monitor sila sa Mycelin Homes. Ayos, dagang salamat Madam Virgie Olpenda. And James de la Cruz sa Pulupandan, may lang nga pagpamati. Good morning ang kuno kay Joel Hill from Pulupandan. Ayos. Erwin Gonzales, Trexie Bosillo, Lisa Liboon, may lang nga pagpamati. Kag gatamyaw lang sa brother nga si Tibor, happy birthday. Lisa Liboon. Rafi Libran, present man. Christopher Mendez Aquino sa Barangay Tangob. May lang nga pagpamati Christopher Mendez Aquino, no? Kay Alex Fuentes, Nonoy Tajones, may lang nga pagpamati, no? Vanessa Emayo, Salingya, Minnesota State. Ari na di. Ayos, dagang salamat Vanessa, no? And Suset Alunan, monitor lang kag sa apuya nga si Megan Andrelin, no? Andrelin sa Regent Pearl Alihis. Ayos, salin sa kay Suset Alunan. Noe Hibora, may lang nga pagpamati, mga Gasila family. Dayday Matigid. Ayos. Na Noe Hibora. And Angela Liarte gayon dato sa Bangga Tutong Barangay Filisa. Monitor man siya, no? Salamat gid. Kag sa iban pa naton nga mga kakson, daligid lang ha. Kay matiratahan na kay Mildred Ravillo Branzuela. News. Anong news? Mayong udto, Action Rex. Live from Pinamalayan Oriental, Mindoro. Halin sa kay Dory Golmatico Ramirez. May lang nga pagpamati, Dory. Ayos. Basi may news from La Castellana. Anong news sa La Castellana? Okay, Susain Bautista Norbe. May lang nga pagpamati iha Susain Bautista Norbe. Ayos. Kay Gilbert Canite Lamayo, paurok-urok man siya. Kag mga kaupod yung mga drivers ang Roro Bus, si Jetro Zapanta, Diehard Villian, kag Joel Jonah Ibanghilesta. Halin sa kay Gilbert Canite Lamayo ang pagpanamyaw. Ayos, sige, daligid lang ha. Standby anay mga kaksyon, balik lang kita, dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Sanon,
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Radyo Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy, now in the Philippines. This time check is brought to you by Vino Colafo, lakas sa magandang bukas. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:49. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa kaso batok sa babayi. Ito lang nagbuno sa 48 anyos nga lalaking napatay gid ginapreparar na. Lasi ang iban pang mabalita sa Nokpo. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Rex, antes nga dugang naton update sa balita nagikan man dito sa area sa Banwasang Moises Padilla. Unahon tanay kay bagugid lamang ging confirm diri ni Police Major Edison Garcia ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office nga 50 gid ka mga police personnel ang tagsa ka mga COPs with Police Colonel Romy Palge, ang Provincial Director sang NOCPO, ang nag-negatibo gid no sa RT-PCR test nga gid pagbagugid lamang, pero ongoing sa gihapon aksyon na Rex ang RT-PCR test sa mga nabilin pa nga mga pulis. So butsing ganon aksyon na Rex 2,000 pa ka mga kapulisan sa bugos nga Negros Occidental ang igapa pero amatamat ni gin priority nila tong naangot to sa isa ka DILG to. Correct sa aksyon na Rex. Amo ning 20 Ni ang 20. Ang nauna nang nagwa negatibo. Yes, sir. Magluwas diri aksyon na Rex nga una nagwa kunti may mga direct contact pa ang provincial director kag iban pa nga mga COPs. Amo ni ang gin priority nga giin pa idalom sa RT-PCR test. And
And sunod diri kay Police Major Garcia, mas ginpakamaayo pagid sang PHO kag isang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental nga ipaidalom na lang tanan nga mga pulis sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa RT-PCR test. Kunti masobra 2,000 action na Rex ang puwersa sa mga kapulisan sa probinsya, tanan iga paidalom na sa RT-PCR test to check man of course sa pinaka-latest naman kung ano bala may ginabatsyag o kung basi may nagpositibo o basi may positibo o kung ano gid bala action na Rex para madula ang pagduwa-duwa ginpakamaayo sang probinsya sang Negros Occidental, particular ang tagpamuno ako na pamunuan ni Governor Lacson nga ginmandoan diri si Colonel Palge nga ang tanan nga mga kapulisan sa idalom sa tagsa ka mga police station sa probinsya pa idalom sa RT-PCR test. Again, 50 diri unan nagwa nga nagatibo aksyonarex. Ari ang pahayag ng Police Major Garcia. Yes, Action R, been ongoing yung ating RT-PCR test sa bulig sang PHO kay Governor Lacson. So pinayagan tayo ang NOC-PPO na magkaroon ng swab test, and yun nga negative yung first batch, kasama dun si PD sa PCR test. Mabilis lang kasi within 24 hours may result agad. So napakagandang programa ng province. So ongoing itong RT-PCR test. Hope na buong NOC-PPO personnel is magkaroon ng mag-undergo ng RT-PCR test. Magluwas kali diri sir sa 50 nga una nga ginapaidalon sa RT-PCR test. May ara pa gidya iban sir. Yes, continuous ito hanggang sa maubos lahat ng personnel ng Negros Occidental Police Provincial Office. Kasama yung mga stations. All stations. Buong personnel natin. Ang mga COPs ta nag-negative man sir? Yes, nag-negative man sa RT-PCR test. Yung first batch na swab. Pila gani ang kabilugan tayo ng mga pwersa? Personnel human resource natin is more or less 2,000 sa buong province. So that's why we are thankful to the good governor na payagan tayo na makapag-RT-PCR test, and of course doon din sa mga kanya-kanyang local government or local chief executives ng mga police stations na may partnership ba para mabuligan man natin yung kapulisan na kapag undergo lahat ng RT-PCR test. So naraksa kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Police Major Edison Garcia. Sa dugang paginaton nga balita, ginahanda na ang mga papeles pagod mapasaka na ang kaso nga homicide batok diri kay Marlene Bargayo, 49 anyos, ang sitio Lublo, Barangay Magalyon. Kaso batok sa kay Marlene? Marlene Bargayo, suspect niya. Amo ni siya guro yung biktima, si Marlene? Ang biktima diri si Rene Lusaran, okay. Kay si Marlene Accionarex, amo ning suspect nga nagbuno patay kay Rene Lusaran, residente sang amuman nga lugar. Now sunod diri kay Police Staff Sergeant Rocky Tunog, ag investigators on case ang sining kaso sunod sa iya nga iya na istoryahan ang pamilya sang sining biktima kag ang bata abi sang sining victim desidido nga magpasaka sang kaso homicide. Batok dirigin pa mangkota nga hindi murder, which is nga natupa sa homicide. Number 1 diri aksyon na Rex kay ang victim gali nagsulod sa balay o kon sa compound sang suspect kag may plano pa kuntani nga at may ginuyata hindi ginhakos ang ining suspect rason nga nangin padlos kag ginbuno ang ining biktima. So ang mga papeles ginaamat-amat naman nila preparar kag posible ay pasaka ng kaso. Ang problema lang ugaling suno sa iya nga tubtub karon wala sang may matindog nga witness. Ari ang pahayag ni Police Staff Sergeant Rocky Tunog. Kapon istorya ko ang young elder nga bata, gusto nila ipostro ang kaso. So napasalitit mo namon tanan yung mga documents.
ang kanilang mga death certificate at mga autopsy report nila. So parari naman din sa amon. Ang kulang na lang sa amon yung eyewitness kita, pinabit sa eyewitness kita. So, kabayan kita, mga sang pahayag dirin Police Staff Sergeant Rocky Tunog nga tugtog karon balik siya sa area basi pa lamang may matindog na kag nga witness nga sa sining nga kaso. Balita report sang nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO na magapatigayon karon sa hapon sang New Year's call sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Action Rex. Ayo di purma. Dugatiid ba? Natiita ba si kunarana, no? Ati laban eh. Basi karon dugay-dugay ah. Ate sige, kay Kabay pa. amo nang ginatiid, no? Kay ginatiid ko man ang numero sa kalendaryo, Ayo di no? purma. Dugaw lubok ah. Todo ulan galis talisay siling ni Bobby Munoz oh. Ay, kali ka. Dito sa to, kaulan man. Agaulan man tagali sagwa. Ano mo ko pa rin? Mga bulang kristal? Tingala ko nga, way ko kagwabi mo. Gani, way kagabi ka, gwa kag naka... Sa South, gaulan man ko no. Ay, gali ka? Tingala ko na yung nagulan, ano kayo sa chimpo? Gani man kayo gilang sang chimpo kay na. So, kainit sa panahon, kung pila yan nagulan. Nagulan siya? Oo, Tindigid kita magpabasa-basa, no? Oo, kag nag-upod na siya sa hindi mayo man nga. Ayo di purma. Atong pamorsa. Sige lang bala, maabot lang na. Gahibi siya, no? Gahibi gito, no? Ayo di purma. Hindi. Di mayong badlit sang kapalaran, subong. O, gani na sa January to. Daw, Kwaresma na. O, to kasapdol ang bulsa, no? Sige lang ah. Importante nga ara si Kapchad kag si... Ara sila. Karon dugay-dugay mapabatsyag na sila. Okay, that's Linya ari kami di ah. Ayo di purma. Di ba, sige ba, matisyo lang duwan niya. Ari man ko pa. Siling ni
Mr. Manuel ko Joseph Chua. Joseph Chua, nangyari man kami di nga duwa. Ari man duwa. Kaya pamati pang di sa pangigaro na, no? Laban. Ako na dang tirada Action Rex, no? Doon na hidlaw na ko sa ilang nga duwa. Gani kasi sa ako api permi mo. Gani, no? Kasi kuan basta katapusan sa bulan ga sinako na. Oo nga. Anong ginakasakuan nila? Ito yung mga pamayad sa kapangan. Ayun, di purma. Koleksyon sa ginpautan. Si George Gargasera naraman ka pamati man, no? Para si George? Good. Thank you, good Sir George. Salamat Sir George, ano? Mabuhay ka. Mabuhay ka. Mabuhay si Sir George. Tiyan ni ang medyo ko na nagapatigayon karon sangga. Palas lang ka New Year's call, ne? Pero dili ni kay kadagbo man sa aktibidades pala BCPO si Mayor Bing Tisako man. Kasi nila nga hapon na tigayon nga ma-set ang schedule ining natawag naton nga New Year's call sa kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga himuon ini sang Bacolod City Police Office dira mismo sa New Government Center. Ang unahan ini sang City Director sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Manuel Placido, upod sa napulok ang mga station commanders kaga iya sining Staff Action Rex. Pero sa kay Colonel Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga mo karon ang acting chief sang Mobile Patrol Group Action Rex, ha? Si Colonel Pico karon nga mo ng acting chief sang Mobile Patrol Group Unit. Gali? Oo, MPO. Pero siya man gyapon ang spokesperson? Ay, hindi na. Si Police Lieutenant Police Lieutenant Injapi na. Injapi man? Asawa ng isang Police Major. Police Major sa Calatrava nga Chief of Police. Ano? Iyan asawa mong. Si Sir, iyan asawa. Si Sir Robert Injapi. Nasawa ni si Lieutenant Injapi, no? Ayaw man gali, no? Oo, kasi ilaman ni papel. May man ni si Ma'am Injapi sa tawag nga PIO mong. Isa sa mga PIO, nagbulos kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, kay si Pico, gin-designate nga acting chief sang Mobile Patrol Unit o kon MPO sa BCPO. And for your information, Action Rex, nagpungko na gali bilang Deputy City Director for Operation Bago si Police Lieutenant Colonel David Kachumbo Jr. Okay. Siya aga siya nagpungko, Action Rex. Siya nasubo ang Deputy City Director for Operation. Mayo gini si Police Lieutenant Colonel. Abi, patingogaman siya. Mayo ni si Police Lieutenant Colonel David Kachumbo Jr. Gani sa dinasa ganina, galin sa Manila na? Sa Manila, sa Protaga Bago na ihan. Oo, gani. Bago police nila, nagdugar sa Krami, sa Katuig. Ato ni. Sa Katuig, nagdugar sa Krami, kag daw subong, pagkaroon na sila kag-graduate sa EOD. City siya subong ang BCPO, DCDO Action Rex, no? Sino ganito? Police Lieutenant Colonel Jose Idil Manzano, Manzano. Ginbutang siyang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force Company. Okay. Namo na da. Is your information, no? Una ini nabatian sa number 1 nga BBB program. Ati Osto! Kasi link ko yun, alam mo lang ni mong. Kaya una tayo nakakabalita mo. Tama pala siya para mga changes doon. Pero going back sa sining New Year's call, tala na karon dugay-dugay mga launa imedya, ati amo ni nga i-plastar sa Bacolod City Police Office ang ilang dugang ihingyo posible kay Mayor Bing suporta kag ang ilang man pamatian ay kung ano man ang in-return ang hingyo ni Mayor Bing sa ato sinay nga kapulisan, no? Yari si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa interview sang Action Radio. Hapon, mga alauna medyas may ara kita patigayonon nga New Year's call sa aton nga local chief executive Attorney Mayor Bing Leonardia kaupod sang aton napulo ka mga hepe o station commander kag sa bilog na Bacolod City Police Office staff. Of course, pagpang aton nga City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido karon inaya sa hapon dira iya sa Mayor's Office sa Bacolod Government Center. Ang aton tinutuyo sinaya action area every time nga may mga New Year's call amo inatawag naton nga renewal sang aton nga commitment sang aton nga suporta sa aton nga local chief executive, no? Ang aton dira yang ginapromisa nga aton nga pagsuporta sa tanan niyang programa
activities kag advokasya. At the same time, during New Year's call, dira man nagahambal, nagahatag man ting iya nga mga gusto matabo ang ato niya nga city mayor bilang iya ginahambal start sang bag-o nga tuig na delay ng kita action area kay dapat sa nagligad pa ini nga sinimana ugaling kay madamo kita sa mga aktibidades asa sa point nga na delay no sang pilaya ka adlaw ining ato niya gin schedule nga New Year's call kay ang programa sang ato niya nga kapulisan labi na gid sa Bacolod City Police Office nagakinahanglan gid sang suporta sang aton nga local government unit of course sa pagpanguna ni Mayor Bing kagaton man ginagkasta City Director ang iyang mga plans kag program for this area sa kay Mayor Bing. Action Rex, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang acting chief sang Bacolod City Mobile Patrol Unit sang Bacolod PNP. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanong report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Just in nga balita ho. Ginkakas ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa pwesto si Major General Alex Lona. Dumduman yun ni siya. Siya ning EFP Deputy Chief of Staff for Intelligence bangod yadtong pagpapublish blasang ironyos o konsala nga listahan sa mga ginpahayag nga NPA members nga napatay sang militar. Ay, perte. Unforgettable lapses suno sa kay Defense Secretary Delphine Lorenzana ang ginhimo ni Major General Alex Lona. No? Tiging kakas na sa pwesto, but din siya ibutang. Ayo. Amo nang just in nga balita sa sining hapon sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters sunahon tanay balita ni Action Roger Gotibo sa siyudad sang Cadiz, no? Mapa-Cadiz tanay mga kaaksyon, no? Ini may kang tanan sa daligid lang, no? Ini may kang tanan sa sining sa siyudad Blasang Cadiz ng mountain bike nga ginkawat kahapon, no? Na-recover sinigid lamang aga. Ay, party. Yari ang counter sa report ni Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Action Roger. Action Rex, tigay nga ma-recover ang mountain bike ginkawat kahapon. Ini ang ginapaligyan ni Willie Joe Prudente, legal sa Pidaron, kag residente sang Sitio Binangkaan, Barangay Daga, siyudad sa Cadiz. Sunod sa iyang pagparecord sa taltapan sa kapulisan, ini nga mountain bike ang nadula.
kahapon may mga alas 10 sa pasado ang takna samtang yara sa tubang sa isa ka department store sa may Cadiz City Public Market. So matapos nga nadula, nag-exert man effort ang tagiya nga makita ang among mountain bike. May nakatag sa ilas ang info nga rini sa may Don Salvador 2 sa barangay Tinampaan. Naging kantuan man gilayon kaganda updan sa Tripod River Section. Upod nanday Police Staff Master Sergeant Jeremy Lespain kang tingad nga ma-recover ini. Suro sa tagiya, 11,000 ka pesos ang bilis sa kamong nga bisikleta nga sa diin karon may isa ka person of interest o kon pinakabig suspect nga way paman ginhatag ang pangalan sa kapulisan bangod nga ini pag-iimbestigahan pa. Ginakalipay naman sa tagiya bangod nga iya sini nga bisikleta ang ginagamit niya sa iya sini pagpakadto report kung aga magpauli ko hapon sa iya sini nga trabaho sa may bahin sang Cadiz City Public Market. Report gikan sa syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guting nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Roger Guting. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa syudad naman sang Lakardota, kag Lacasiliana, kag iban gabayin sang Central Negros. Di may kagtanan sa 26 anyos nga persona ginserbehan sang warrant of arrest sang kapulisan sa Banwa sang La Castillana. We have action Percival Villamor. Yaring detalye sining balita action Pers. Yes, action Rex sang La Castillana Police Station nagconduct sang operation kahapon adlaw alas 10:29 kag nag-serve sang warrant of arrest. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police sang La Castillana. Upod ang aton alert team kag ginapamunuan ini ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña, Warrant Section Division kag dakop dire sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Iris Uguates Pabiona, 26 anyos kag inisya pumuluyo sa Hacienda Malaga, Barangay Harobles, La Castillana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga ginserve sa suspitsado may case number 20-52763 sa kaso nga sang Section 4 sang Republic Act 10175 sa Cyber Libel Action Rex. Ang warrant of arrest kin-issue ini kag ginpirmahan ni Honorable Shulin Louis Julingan, presiding judge sa RTC Branch 53, Bacolod City, Negros Occidental. Ang warrant of arrest may pitsa sa itong Desembre 17, 2020. Kaga may bill recommended in 10,000 pesos action na Rex. Karon ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa La Castillana PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami ang namamatay.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, may lang pamati kay April Joy Binaflor Gaston. May lang pamati kay Otay Benedicto dra sa Victorina Heights. Ga-monitor man si Otay Benedicto kag si Cathy Veer. Ayos, sige. Salamat gid mga kaakson, kita-kits na lang kita buwasa. Kay pas na kita sa aton sining orasan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginamang madugay upod na kay Aksyon Walma Sugaton. That's the way
Ako ang inyo ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Ngayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon